Mayong adlaw mga kaamigo, ini si Sergio kag welcome sa aton espesyal nga coverage sang 40th Hinugyaw Festival 2026. Subong adlaw upod kita sa pagsilibrar sang isa sa pinakaginahulat nga okasyon sa banwa sa Hinigaran, ang Hinugyaw Festival. Isa ini ka selebrasyon sa kultura, paghiliusa kag kalipay sa pamuluyo sa nga Hinigaranon. Kagsubong nga tuig 2026 dala naton ang tema nga Hugpong, Hugyaw, Ihidipunggol, Hinigaranon. Isa ka panawagan sang pagbinuligay kag paghugpong kag pagpadayon sa aton kultura kag tradisyon. Madamo nga mga aktibidades ang gipreparar sa ining opening sang 40th Hinugyaw Festival. Upod kita subong sa parada kaupod sa iban nga mga barangay officials kag pumunuyo nga puno sang energy kag kasadya. Ang tanan nga mga 24 ka barangay sa banwa sang Hinigaran nagpakita sa suporta ka aktibo nga pagpartisipar sa ini nga dako nga selebrasyon sa banwa sang Hinigaran. Makita man diri ang tagsa ka mga booth sa kada barangay nga nagapakita sa ilang lokal nga produkto, kultura, pagkaon kag talento nga ginapagubugal sang tagsa ka mga barangay. Isa ini kapatunay nga buhi kag masadya ang espiritu sang pagkahinigaranon. Kag siyempre isa sa ginahulat ma-highlight sang opening celebration amo ang drum and bugle competition. Mga banda nga halin sa nagalanlain nga kabanhawanan kag syudad sa Negros Occidental ang nag-abot para magkapakita sa ila talento, disiplina kag world class nga performance. Kag sa kada beat sang ila drum kag tunog sang trompeta mabatyagan mo ang kasadya kag kusog sang paghiliusa kag kalipay sa tanan nga nagtambong sa ining okasyon. Ang Hinugyaw Festival hindi lang basta selebrasyon. Isa ini kasimbolo sang paghiliusa, kultura kag padayon nga pag-uswag sang banwa sang Hinigaran. Sa piyak sa mga pagtilaw kag kabudlayan, padayon ang paghugpong kag nagahinugyaw ang mga Hinigaranon. Bilang isa ka patibay kag masinadyahon nga komunidad, madamo nga salamat sa tanan nga nagpartisipar sa pagsuporta sa ika-40th Hinugyaw Festival 2026. Sa liwat ini si Sergio sang Project Baglaom, padayon kita sa pagsuporta sang kultura, turismo kag paghiliusa sa aton nga banwa. Gani Hugpong, Hugyaw, Ihidipunggol, Hinigaranon.